Ginbulugan man sa mga Ilonggo ang pag-obserbar sang Earth Hour kagabi, Marso 28, nga nag-umpisa 30 minutos makiligad sa takna nga alas 8 sa gabi, kag nagtakop 30 minutos man makiligan takna nga alas 9 kagabi. Naglapot naman sa kapin 700 ka mga individual ang nagbulog sa ikaapat nga tuig sang Ligom Dulom kon Earth Hour celebration sa Iloilo Provincial Government bilang kabahin sang kampanya para sa pag-amlig sang kalibutan kag pagkinot sang enerhiya. Nagbulog man sa Earth Hour ang mga commercial establishments sa distrito sang Mandurriao, partikular ang Plazuela de Iloilo nga nagpakita man sang suporta sa mga inisyatibo. Sa mga okasyon ginpangabay ang publiko nga magpatay sa mga non-essential lights o kung hindi man kinahanglanon nga suga sa sulod sang isa ka oras. Hindi nga buluhaton na nagasimulo sang pag-ugyon sa mga pumuloy para sa pag-conserve sang kuryente. Naibaluan nga giningganyo man ni President Ferdinand Marcos Jr. ang tanan ng mga Pilipino nga magupod sa pag-obserbar sang Earth Hour kahapon nga adlaw. Sunod sa Presidente, tiyo na to agad binagbinagon sa mga tao ang ginapakatubang sang kalibutan nga climate change kay iban pa nga environmental issues. Lakipan sa paggamit sa insakto sa kuryente kag petroleum products sa tunga sa nagapadayon nga krisis sa Middle East sa diin apektado ang Pilipinas. Na deklarar na una si President Ferdinand Marcos Jr. sa Marso 24 sang State of National Energy Emergency bangod sa padayon nga pagtaas ang presyo sang produktong petrolyo.